Beth on 100.5 FM. Panginoon, sa gitna ng pagkalito at takot na bumabagabag sa amin, balutin ninyo kami ng yakap ng inyong pagmamahal at proteksyon. Palakasin po ninyo ang aming mga katawan. Patuloy na patnubayan ang aming pamilya at mga mahal sa buhay. Tulungan at gabayan po ninyo ang aming mga lider sa kanilang mga desisyon. Pagkalooban ninyo ng lakas ang mga frontliners sa kanilang pagsugpo at pagharap sa karamdamang ito. Aming Ama na pinagmumula ng aming kalakasan, kayo po ang magkaloob ng kagalingan sa lahat ng patuloy na lumalaban sa sakit na ito. Kayo po ang aming sandigan at takbuhan. Sa inyo po ang aming buong pagtitiwala. Dahil alam naming sa gitna ng krisis na ito, hindi ninyo kami pababayaan. May nga gabian, welcome sa atong palatuntunan ang ang Ilonggo Daily Light from God's Word Radio broadcast. Sa gihapon naghalin diri sa Bai City Fellowship Baptist Church, Bai City, Negros Oriental. Ako si Pastor Epafras Sacar, sa pagkakaroon pastor man sa Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Kamusta ka abyan? Habay pa nga ara ikaw sa mayo nga kaimtangan sa imo nga physical nga pagpangabuhi. Kag aton kalipay ang paambit sa imo sang pulong sa Ginoo kay amo ini ang ginakinhanglan sa aton espirituhanon nga pagkabuhi. Ang aton nga pamalandungan karon katapusan nga prinsipyo nga makuha naton sa kabuhi ni Jose, isa ka tawo nga sa iya panimalay siya ginhatagan sang pabor sang iya amay, pero siya ginkaugtan sang iya mga kauturan. Ginbaligya siya sa mga Ismaelites padulong didto sa Ehipto, kag ginbaligya man siya nila didto sa kay Potifar. Sang didto siya sa kay Potifar, ginsaligan siya sa madamo nga mga pagkabutang kag trabaho didto sa sulod siya panimalay, except ang iya nga asawa. Pero siya tintar kag nagpalagyo siya, pero nabili ng iya kuno. Kag tungod sina may kabangdanan o kung may ebidensya kuno abi si Mrs. Potifar nga siya nagtingwa sa paglugo sa iya. Taas man ang istorya, siya ginpasulod dito sa bilangguan, kag dito may baker kag may cupbearer. Ini sila nagdalamgo, kag ang baker interpret nga ang yadamgo nagakaulugan nga siya pagapatyon. Pero ang cupbearer, ang puno nga manugtagay, siya man nagdamgo kag nagkaulugan nga siya ibalik sa iya nga posisyon, sa iya nga trabaho. Pero nagpangabay si Jose nga siya dumdumon man sang manugtagay o kung sang cupbearer sa panahon nga didto na siya sagwa, kag nga isugid siya nanungod sang iyang ginhimo, kag bisan pa nga siya inosente sa iyang pagkabilanggo. Nagabot ang panahon nga nagdamgo si Paraon, kag wala sang magikero o kon interpreter sa mga damgo nga nakahatag sang kahulugan sang mga damgo. Nadumduman sang cupbearer si Jose nga nag-interpret sang iya damgo
sang didto siya sa sulod sang bilangguan. Kag ginpatawag siya, kag hinatagan niya sang kahulugan ang damgo ni Faraon. Ini si Jose tungod sina nga abilidad nga ginhatag sang Dios sa iya. Promote subong nga mangin gobernador didto sa Ehipto, nga magadumala sang pagpatanom kag bisan pa sa pag-ani o kon sa mga pagpatubas sa mga tao. Kay ang damgo ni Faraon nagakaulugan ngay may 7 ka tuig nga bugana, kag matapos sina may 7 man ka tuig nga gutom. Tuod man may kagutom nga nagabot, nga naka-epekto man bisan pa sa panimalay ni Jose dito sa Kanaan. Nakaibalo ang iya mga utod nga may pagkaon dito sa Ehipto. Kag ang mga kauturan ni Jose except sa kay Benjamin, ginpadala sang ila amay nga si Jacob sa pagbakal sang pagkaon dito sa Ehipto. Sa liwat taas man ang istorya, ining mga kauturan ni Jose nagbalik agod sa pagbakal naman sa pagkaon. Ginpahayag, ginpakilala ni Jose ang iya kaugalingon nga siya amo si Jose. Kag nga gindala nila ang ila amay nga si Jacob, ang ila mga asawa, ila kabataan, padulong dito sa Ehipto. Ini si Jacob sang dito sa Ehipto napatay. Kag ang amo nga hitabo sa ila nga kabuhi naghatag sang kahadlok tungod sa guilt, ang pagtukbil sang sala sa mga huna-huna kagkasing-kasing sa mga kauturan ni Jose. Tungod sa ilang kadlok, sila nagkadto sa kay Jose kag hambal ang balaan ng kasulatan sa Henesis kapitulo 50 versikulo 15. Akon basahon abyan. Siling diri ang pagkapatay ni Jose. Ang pagkapatay ni Jacob. Diri sa versikulo 28, initanan amo ang napulog duwa ka kabikan ni Israel. Kag nga ini amo ang ginsiling sa ila sang ilamay sang nagpakamayo siya sa ila. Sa nagapakamayo sa tagsa sang pagpakamayo nga suno sa iya. Pagkatapos sa versikulo 33, sa pagtulin ni Jacob sa iya mga anak, ginhugpong niya ang iya mga tiil sa igdaan, kag nabugto ang iya ginhawa, kag ginsimpon sa iya katawhan. Nya nagapa si Jose sa nawong sang iya may kag nagibi sa iya, kag ginhalukan siya, kag nagsugo si Jose sa mga manugbulong iya mga alagad, nga imbalsamahon ang iya may. Kani ginimbalsamar si Israel sang mga manugbulong, natuman ang iya o sa iya ang kapatan kaadlaw, kag sa sini natuman ang mga adlaw sang pagimbalsamar, kag naghibi sa iya ang mga Ehiptohanon singkapituan kaadlaw. 70 days ang paghibi man sa mga Ehiptohanon tungod kay napatay si Jacob. Mga 2 ka bulan kag napulo ka adlaw. Now sa bersikulo 15, sang nakita sa mga utod ni Jose nga ang ila amay patay na, nagsiling sila, ay handumtan kita ni Jose, kag balusan kita sing bug-o sang tanan nga malaot nga ginhimo naton sa iya. Gani nagpadala sila sing balita kay Jose nga nagasiling, amo ni ang ila plots, no? Una, nagsiling sila, ang imo amay nagsugo sa wala pa siya mapatay.
isiling kay Jose, ginaampo ko sa imo, patawara sa paglapas, ang paglapas ang imo mga utod, kagang ila sala, bangon nga naghimo sila sing malaot sa imo. Kagkaron ginaampo namon sa imo, patawara ang paglapas sa mga alagad sang Dios, sang imo amay. Si Jose nagibi, sang nagpamulong sila sa iya, nagkadto man ang iya mga utod, kag naghapa sa tubangan niya, kag nagsiling, yari karon, kami imo mga alagad. So ang duha nila kaplats, abyan agod nga sila, hindi pagadumtan, hindi pagabalusan ni Jose tungod sang mga paglapas kag mga sala nga ginhimo nila sa iya. Una, nagpakuno-kuno sila nga may instructions nga halin sa kay Jacob para sa kay Jose nga pasaylo niya ang iya mga utod, patawaron niya ang iya mga utod. Ikadua, naghatag sila sang ila intensyon sa pag-alagad sa kay Jose. Kagkaron ginaampo namon sa imo, patawara ang paglapas sang mga alagad sang Dios, sang imo amay. Si Jose nagibi na nagpamulong sila sa iya. Nagkadto man ang iya mga utod kag naghapa sa tubangan niya, kag natuman ang iya damgo. Ang damgo ni Jose nga pay obeisance, nga bow down sila sa iya tubangan. Kagkaron ang response ni Jose, dili ka mumadlok, kay yari bala ako sa duog sang Dios. Nanungod sa inyo naguna-una kamo sing malaot batok sa akon. Apang gintuyo ini sang Dios sa kayuhan sa pahanabo subong sang sining adlaw, sa pagbuhi sing madamo nga katawhan. So amo ni ang sabat ni Jose. It was an answer of assurance. It was an answer of affection. It was an answer recognizing God's authority sa ila tanan nga kabuhi. Nagsiling siya, inyo ginplano nga para sa akon kalautan o sa akon kalainan, pero ang Diyos, nagsiling si Jose, nagtuyo sini para sa kayuhan, sa pagpahanabo subong sa sining adlaw, sa pagbuhi sing madamo nga katawhan. Ang tao nagaplano sang evil sa aton, pero ang Dios nagaplano nga bisan inang evil, inang malain nga mga tinutuyo sang iban nga mga malauton man nga mga tao, magaresulta sang kayuhan. Matud ang Romans 8:28 nga nagasiling, all things work together for good to them that love God, to them who are the called according to His purpose. Busa, kabay pa nga aton makita ang kahulugan kag ang katuyuan sa aton mga pagantos. Siguro, ang pagmasakit sa aton hinigugma, siguro kita mismo ang nagmasakit. Base napatay ang aton hinigugma sa aton kabuhi, bisan pa ang aton mga kabiyanan naghimo sang mga kalautan batok sa aton. Sa gihapon kita makasalig sa Ginoo nga ang Dios maka-overrule kon sa bangko pa, maka-override sa mga transaksyon nga nahimo tungod kay siya gamhanan, siya affectionate nga Dios. Tanaw naton nga ang mga sitwasyon o konserkumstansya kag eksperyensya sa aton kabuhi, may tatlo ka mga
masiling naton katuyuan. Number 1, para sa aton, it would be growth and maturity. Para sa iban, it would be goodness towards them. May kaiyuhan nga mahimo kag matabo dira man sa ila. And then it would be a means to minister to them, goodness and ministry. Ang katuyuan nga labaw gid sa tanan para sa Dios, it would be His glory and magnification. So tatlo abyan ka mga katuyuan nga kung tani makita naton bisan pa sa mga difficult circumstances in our lives. For ourselves, it would be growth and maturity. Towards others, it would be their goodness and a ministry towards them. Mangin springboard sa din kita makastart sang ministry para sa ila. And then towards God, it would be His glory and magnification. Kung sa aton pa abyan, ang pagtulunan mao amo kini. When we face difficult situations, we should ask God to help us see some divine meaning in these experiences. Kung makasugata kita sa mga mabudlay nga mga sitwasyon, mga muyo kita sa Ginoo sa pagbulig sa aton, agud nga makita naton ang Dios nun nga kahulugan sa sini nga mga eksperyensya. Diyos nga balaan, salamat nga ginatagan nimo kami sa balaan nga espiritu, agud nga bisan may mga kalisdanan, kabudlayan, kag mga kapaitan nga kami masugata sa amon mga kabuhi. Sa gihapon, may overruling purposes and intentions ikaw. And that would be for our growth and maturity, for the goodness and a springboard for ministry to others. And lastly, for your glory and magnification. Lord, help us see the meaning of our difficult circumstances today and the next days ahead. In Jesus' name, amen. Abyan, salamat sa imo nga pagsunod sining aton nga programa. Kamusta sa kay Mapi Cordero sa Bacolod City? Good morning to. Melanie Lagerder Rutherford. Hi, listening with Jai Hopper in Colorado. Regards to everyone. God bless you. Ara galidiri si Ma'am Naumay Hukal Hopper. Ma'am, kamusta ka? Wala magkikita ka kita na diri sa Negros Oriental. But anyway, salamat nga ikaw ara dira sa ila ni Melanie. Nakita na kon nga nagkita na imang kamo ni Ricia kag ni Pastor Ben. Kamusta man sa ila? Ma'am Hanitz Villarubia. And then sa kay Loida Gomez Sulian, halin pa sa Singapore. Sa gihapon, abyan ako si Pastor Epafras Sacar sang Bay City Fellowship Baptist Church kag sang Dumaguete City Cornerstone Baptist Church. Nagasiling nga ang Dios magapakamaayo sa aton tanan. Madamo gid nga salamat.